Ginhangkat sang grupo nga Bayan Panay ang mga lokal nga opisyal sang siyudad sang Iloilo nga mag-commute. Sa interview sang Bombo Radio kay Elmer Foro, Secretary General sang Bayan Panay, kagamuman ang leader convener sang Noto Jeepney Phase-Out Coalition, iyagin pahay nga dapat mabatsagan man sa mga opisyal ang kabudlay sa mga commuters nga nagaanto sa kakulang sang public utility vehicle, overloaded nga mga modernized jeepneys, kag magutok nga dalanon sa siyudad. Ginpatag ni Foro nga madugay na ini nga problema sang siyudad apang tubtub subong wala gihapon ini nasolusyonan. Nagpanawagan man ang grupo sa publiko nga mag-upod sila kampanya kontra korupsyon kadungan man sang naghilapit nga anibersaryo sang EDSA People Power Revolution sa Pebrero 25 kung sa diin ila ipangabahay sa gobyerno ang nagakadapat nga solusyon sa problema sa transportasyon. Nagpanawagan naman ini sang accountability sa mga opisyal sa gobyerno sa dunga sang nagakatabo nga korupsyon. Tinguan nila nga mag-commute sa matagad daw para makita nila. No? Okay? Natun lang bisan ang co-op naton ang nagahambal na sa mga solusyon ng problema ko. No? Sa diskarte lang sa Pau, no? Nabasulan pa si Pau kag si driver nila. Sa tun lang, why na ni sila biyahe? Why na sila ga-drive sa pampubliko nga salakyan? Why naman ni sila ga-commute? Kay mga tag-tatlo na kabilog service nila nga private pala. So why ang problema, hindi nila makita-kita, kaya hindi nila mabatsagan. No? So ang Bayan Panay bilang katapos ang kaublagan kontra korupsyon, maupod no diri sa grupo sa simbahan nato no nga magahiwat sa isa ka dako nga pagulag, isa ka prayer for nga pagulag sa February 25, but then magasugod ini alauna sa hapon ang KKK may isa ka program diri sa provincial capital, din may mga speeches kita, may mga speakers kita nga kung sa din bit-bito na itong mga latest nga exposure